Hi guys, good morning and welcome back to my channel for today's video guys. 4 days kita nga wala ka bisita diri sa tanghalit because health problem. Sa subong gani guys, medyo galain pamatsyag ko kag sige lang wala man na may naka-attender nga iban. So munisa gali ang ang nayon nga manugbata na sa sinig yun nga mga inadlaw 25 dura this August kag ning turas ang way paliguan yung sa piyak dasig na talaga ako medyo guys kay medyo lain ako matsyag kag gini mo tao ko lang ang mga moderers nga nakakawa ko sila kagara na nagkaon na sila kag sure ko guys ang amon nga humay manog harvest na this August 25 and that's all. Bye bye.